Make meals mayo special with Lady's Choice. Make every dish mayo amazing with Lady's Choice. Sa Iloilo, Aksyon Radio. The following program is rated SPG. Strong parental guidance is needed. Hugot nga pagubay kag pagabay sa mga ginikanan ang kinahanglan sa mga kabataan nga nagapamati. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Oras sa Pilipinas, las 6:34. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Petsa 22 sa bulan sang Abril, tuig 2026. It's a Wednesday, middle of the week, no? Tunga-tunga kita sang semana. Ikapat inibanwa nga Miyerkules sa limataran ka Miyerkules sang bulan. Giratamyaw talang aton nga mga suki sa 180 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Subong man sa aton nga mga suki sa 42 taran ka mga banwa kag ang component city sa Iloilo province. Sa malabutan sa aton sa nga live broadcast. Din ka man nga bahin sa kalibutan. Welcome sa Miyerkules nga edisyon sa Firing Line. Firing line, sandala ng mga naapi. Firing line, sa panig ng katotohanan. Firing line. Standby sa mga top local and national stories. Sa giaporopod sa bugos nga puwersa sang istasyon, naka-standby aton nga mga aksyon na unit reporters. Pero ma-check kita na ibanwa sa pinakaulihing dalagan sang panahon. Weather Report. Weather Report. Opo naton subong sa piyag kalinya, we have a Charlie Depra, ang aton koneksyon from the local Pagasa. Charlie, good evening. Yes sir, mayong gabi. Mayong gabi sa tanang tagpalamati sa AKSYON RADYO. Yari pinakahuling lakas ng panahon karon nga. Ang adlaw, Abril 22 sa Despila 26. Raise sa high pressure area, nag-extend sa may extreme northern Luzon. Easterlies naman nag-apekto sa southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Bangod sining nga sistema, ang bilong nga western Visayas, particular na siyudad sa Iloilo, padayon maka-experience sa nga kung kisa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan, may mga chances lang sa mga isolated, yung mga pagulan pagpangilat paragob dala sang easterlies. May natubtob makasarangan naman niya hangin, magaling na sidlangan, paamina na sidlangan, magadala sa makanay tubtob makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Ang tadaman sa atong temperatura, nasa 25 tubtob 32 sa degree sentigrado. Adlaw nagatuno alas 6 uno kay nasang hapon magabutlak alas 5:35 buwasag. Ito pa man pinakauling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Charlie, nagsaka ang porsyento no? Sa posibilidad nga magka-El Nino kita sa palabuton nga mga binulan. Yes, possible. Nasa 79% ang chance nga possible kita magka-El Nino within the next month sa June, July, August 2026 season naton, and possible ini mag-persist until early 2027 naton, sir. Oo. Anong gilalantaw? Tas hindi nga masugod siya either June, July, or August? Yes, sir. Oo. Anong mga ginalantaw pa rin si Abi Subong, no? Bulan sang Abril. Anong ginalantaw naton nga mga indikasyon para mahambal abi naton nga may palabuton nga El Nino, Charles? Yes, kung meron kita sa mga sea surface, atong mga sea surface temperature aton sa Central Pacific naton medyo mataas kaysa normal. That's why muna aton mahambal o isa ka mga bagay makahambal kita nga El Nino. So ang temperatura dito sa Pacific Ocean na mo nang ginamonitor naton? Yes sir, ang temperatura sa dagat naton, sir. Oo. Alright. So bisan pa paano sino mangin pabor ni sa aton sa palabuton nga tigurulan kung may El Nino kita silingon nga mas mangin malaka ang masulod o kung ma-develop nga bagyo abi, Charles? Yes, kung na pananglit man meron kita sa El Nino phenomenon, may mga chances man nga ang mga bagyo malaka lang magasulod diri sa aton sa kung magamay lang magasulod diri sa aton sa may Philippine Area of Responsibility. Apa nga sa gihapon bisan magamay ang nagasulod nga bagyo diri sa aton, possible ini nga mangin na mabaskog man nga mga bagyo, sir. Okay, so malaka lang ang posibilidad pero kung pananglitan si Mayara, mangin mabaskog man in kaso. Yes, sir. All right. So may peligro gali sa gyapon, Charles.
Yes, ang iya kabaligtaran, sir. Magamay lang nga magsunod dire, pero kabaligtaran niya is medyo mabasog ang mga bagyo. Oo. Is it always the case, ti parehas ti subong, no? May parabuton kita sini nga El Nino. Does it always follow nga pagkatapos ang El Nino, expect ron naton sini nga ting opposite sang El Nino, may La Nina naman dayon, Charles? Ay, hindi man, sir, pagtapos ang El Nino phenomenon, magasunod ini La Nina, sir. Alright. Ang delikado kag ginalantaw tama na sa di nga kung magsugod sa either June, July or August, kag maglabot siya basta sa masunod nga tig-ilinit, sa masunod nga tuig ti El Nino plus tig-ilinit, malamalagid kung palanglitan, Charles. Ayos, sir, amoy na ang aton balantayan kaya first quarter sa aton nga 2027 pasunod naman kita sa aton nga hot dry season naton. Oo. Pamerap ang El Nino phenomenon. Yeah. Kag ti may posibilidad gina no nga magdungan siya may El Nino kita at the same time ang aton sining season will be the warm and dry season. Yes, sir. Oo, sir. All right. Salamat kid Chola sa oras kag sa impormasyon mayong gabi. Welcome, sir. Mayong gabi sa liwan. Connection from the local Pagasa, Charlie Depra. Weather report. Weather report. Amo na ni Basi ang ginatawag nila sa ng epekto sa global warming Blackson Bem, no? Actually, sa nagligad, there was a statement from the United Nations, no? Kung hindi kita sila magsala that hindi na ni gani iya connection Bem global warming eh. They are already scientists are already calling this global boiling. Mas lala, no? Kiti magambal kita sila global warming. Inang gainit lang balang kalibutan, no? It's getting warmer, no? Mas nagainit siya. Pero ti kung magambal ka, biya ba na sini boil? Ti boil, kung sa mga tubig pa, inapabukalan mo, ginaya mo. Ang ginatawag nila niya subong manwa ko nga global boiling. Studyohan tayo, no? Tutok lang ba na sa AKSYON RADYO ILOILO? Sa aton sila ba nga pagmonitor sa mangindalagan sa panahon? Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Damo kita ba na sa gyapon pag-istoryahan sa aton sila nga pagpangalagad para sa mga balantayan nga mga balita lokal. Yesterday, kinsuguran aton sila ba ng pagdiskusyon tuhoy sa mga CICL or children in conflict with the law. Sila ini ba no ang mga minor de edad nga nakakomiter sa offense sa aton sila nga mga kasuguan. Karbanan sila diri ba no ginadala sa balay dalayunan. Now, ginsuguran ta ba no talakay no bangod kay natukiba naton isa sila ba no ka disturbing nga realidad, no? 90% sa mga children in conflict with the law nga ginadala ba no sa balay dalayunan may kang tanan ilang nga kaso sa illegal nga droga. Amo gani siling naton si ba no sa amo na nga pangidaron, no? Sa ilabi sini nga teens for example, no? Mamagambal ka sini nga teenage naton abiti it starts with what 13 to 18, no? Or 13 to 19. Di kun minor de edad ka sa imo sini nga teenage, gagamit-gamit ka na ba no sa illegal nga droga, hindi ka buro baligya ka. That is something very, very disturbing. Okay, ti ang masunod nga pamangkot sina dira ba no, or ang nagasunod nga pamangkot sina dira is this, ano ang mangin puturo sang mga minor de edad niya ni? Kung si Dr. Jose Rizal pa ko Action 20, ang kabataan ko na, hindi ba na ang future naton? If we have minors nagagamit na yabano sang illegal nga droga, paano abiini sila sa pila kadlaw, no? Mangin productive members of society. Ang kalabanan pag inabi sila diri sa ila is that hindi lang maangot sa isa ka klase sang offense or hindi sila bano siling involved sa isa lang gid ka klase sang offense, no? May iban nga nagapangawat at the same time gabaligya o kung nagagamit illegal nga droga. So do multifaceted na siya bala, no? Hindi ba no sila nga one operation lang sa nga krimen. Now, istoryahan tani ba no diri sa aton sila nga presentation redaction Angel mention later on. Ano ka successful, no? Ining aton sila ba no
nga intervention, no? And when we say intervention, ining pagdala sa ila sa balay dalayunan. Now, ang konsepto gid ba sining balay dalayunan is that it is for reform. O, para mabag-o sila bala, no? Para at least bisan pa paano kutob sa pwede makagwa sa balay dalayunan, become productive members of society. Di natural gagasto kita sila dira, no? Naga-invest kita para sa mga programa, proyekto, etc. etc. Now, tilaw ay man ba sining naga-invest gid man kita tuod, and then ining mga CICL, Children in Conflict with the Law, tapos pagwa nila banwa sa intervention, balik sa dating gawi, Blackson Bem. So, we will not be making very good investments, no, kung parang lita na musna. Nga nagasto kita para mapabag-utan ni sila, tapos pagwa banwa dating gawi gyapon. Na-start na diri sa aton nga pagpangalagad. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Speaking of illegal drugs, ari ba nan obserbaran tani no sa nga tinalikdan sini nga sinimana, damo-damo na naman. Nagakadakpan sang tinalikdan. Daw ka damo banwa sini sang nadakpan sa illegal drug bust operations sang otoridad kag kadagko banwa sang kantidad. I think it was just today or yesterday may 1 milyon naman dito banwa sila sa Bulilaw na recover. 1 million pesos worth of illegal drugs, no, ang na-recover. Sobra 1 million. Pero to asud-asud ni, no? May arato sa nagligat to kadakpan sila tag 400,000, may tag 500,000, etc. etc. Every day halos ha. Di duha man na banwa mo. Kung damo na naman gabaligya diri sa aton sang illegal nga droga, there can only be one translation, no? Damo nagabaligya kay tungod. Di natural ba no sini damo man gabakal mo. Seryoso man na sa mga negosyo, hindi bla? No? Hindi man ba no sini panang hindi man na magdamo ang nagabaligya sa isa sila ka produkto kung parang litan nga jutay lang ang nagabakal sang produkto nga na. O basi damo banwa sining kadakpan sa baybas kay in demand naman ang droga. Discuss tani ba no adres aton sini nga pagpangalagad. Standby. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Sa pihak sini ba no nga bahin. Start na later on, upod sa aton sila ba nga news center, damo, gid kita ba no talakayon sa nasyonal nga level. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Ang House Committee on Justice, ginimbitar sila ba no pila ka mga resource persons. Agod talakayon ang impeachment complaints kontra kay Vice President Sara Duterte. Vice President Sara Duterte sa gihapon no-show sa House Committee on Justice hearing. Although, one thing sila manuang ginalibugan man sa ulo tabano is this, no? Sa nagligad kumadumduman sa ligad pa ni. Ligad pa ni, hindi bla? Ginatalakay sa House Committee on Justice ang impeachment complaints kontra kay Vice President Sara Duterte. They have already established, no, na plastar na nila nga sufficient inform, no? At the same time, na-establisar na nila nga sufficient in substance ang reklamo kontra sa ikaduha nga presidente. Now, magambal kita banwa sufficient inform. Butsilingon, inang naplastar siya bala sa insakto, kompleto ang mga pirma, insakto sila ba no ang yung mga technicalities no? Sa mga dokumento, etc. etc. And when we say sufficient in substance, kung sa aton pa daw may unod bala, no? Not necessarily saying nga may unod nga guilty ginang vice presidente, no? It's just saying nga daw may unod, daw may balasihan. So na-establish na nga sufficient inform, wala problema sa teknikalidad, kumpleto ang mga dapat nga magpirma, etc. etc.
na-establishan man nila si Bano that it is also sufficient in substance. Now, padayon sa gihapon ang pagtalakay ba sa impeachment complaints ni Vice President Sara Duterte. Amo na dapat mangkot makita rin sa mga lawyer friends na dira. No, is it right? Amo gimana dapat? Because what we know is this. Once the Committee on Justice sa House of Representatives naka-establisar na that the impeachment complaints are both sufficient in substance and in form, ginarimit ini ba sa plenaryo mo? Magambal kita sini plenaryo, bilog na ni ba sini nga Kamara de Representantes, kundiin, pagabutuhan kung isa ka ining impeachment complaints as articles of impeachment pakadto dito sa Senado. So, medyo confused kita kay na-establisar na that it is sufficient in form and in substance. So, ano pagid nga padayon ang pagdebate kag ang deliberasyon sa House Committee on Justice? Anyway, storyahan ta na ba adres aton sila nga presentation with the newsroom. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Sa piyak nga bahin, amo ni siling naton sa inyo banwa sini puwerti kadamo kag kadagko sa mga developments sa nasyonal nga level. And these are not petty developments, ha? Yesterday, former House Speaker Martin Romualdez issued a statement about 11 minutes nga video ang ginpagwa niya banwa late afternoon. Now, wala naton banwa sila nga mas scrutinize gid sang lubos, no? Kung ano ang ginplastar ni former House Speaker Martin Romualdez sa iya sini nga nangin pahayag kagapon, no? Kay imbukada gito gabi mo ng paglupok sa barita sa nangin statement ni as former Speaker Romualdez. Damo sa nagakaintriga, no? Duro ba sining nagapamangkot? It was not until July 28, 2025 nga ginbuksan sang presidente ang puwertahan, no? Puwertahan ba sa flood control anomalies? Well, at least ginbuyagyag niya nga may nagakatabo nga sistema, kultura sang SOP, etc. SOP is Standard Operating Procedure. Nibala mo nang tawag nila siya ng SOP. Etc. etc. May mga anomalya sa flood control anomalies. Because sinima na anti sang sona sa nagligad sila nga tuig, kumadumduman pa sa aton sila matag panamati. Amo ni gurong ginambal nila balaksyon BEM nga divine intervention. Because really, no, it must be coincidence, no? Kay kumadumduman nyo pa, no, ma-rewind bala kita. Let's go back to 2024. Sang 2024, nga sona ni President Bongbong Marcos, it was his second sona. No? Kumadumduman nyo pa, ginbida ni President Bongbong Marcos ang mga programa kag proyekto sang gobyerno, ilabi na sa flood control flood control projects. Gambal ang presidente sa iya sinibari kaduha nga sona, that was in 2024. He was saying siling niya damo na kunong nahuman nga mga flood control projects kag damo pa kuno man sang padulong palang nga mga proyekto. Ginbalandra kag ginbida nga hindi kita sila magkabalaka sa bahay, etc. etc. because the administration is doing something. Damo-damo ang mga flood control projects suno sa iya in 2024. You can check that. Now, siling naton sila do ala divine interventions in a sense, no? Because sang 2025 sinima na antis sang iya sinibano nga sona ginigo kita, no? Sang pila ka mga bagyo, asin sunod-sunod nga mga bagyo. Kag hindi lang yan ba, sila nga basta-basta nga mga bagyo, no? It left devastating damages sa pila banwa sili kabahin sang Pilipinas. And so, damo na kibot, no? Because just a year before, ginbida sang presidente nga damo kita flood control projects
And so, damo na to nagpamangkot. What happened to those projects? In fact, isa ato sa mga nakahatag sa presidente sang at least an applause, no, sang palakpak during the 2024 SONA or State of the Nation Address. Karon pagka 2025, nagbaliskad ng script. And a lot of happened since July 28. A week later, nagpagwa si Senator Ping Lacson sang iya sinibanwa nga semi-comprehensive nga privilege speech sa Senado. Dito niya ba sinigin plastar kung pilang porsintuhanay, pilaya ka senador, pilang iya ka taga DPWH, etc. etc. And already a lot followed. No? Every now and then, madumdumanta sa nagligad sila nga tuig, former House Speaker Martin Romualdez nagpagwa sa isang statement. No? In fact, we can remember nga may statement siya nga ginambal nga masunod sila sa mangin direksyon sang presidente. At least ang ginpagwa niya nga pahayag is that makooperar ang Kamara, no? Sa mangin dalagan sang sugilanon kasunod nga nabuksan ang puwertahan sa mga anomalya sa flood control projects. But that was it. No? Wala nakita sini halos kabati since House Speaker Martin Romualdez, no, stepped down from the speakership. Sang nanaog siya bilang speaker, duway nakita halos ba kabati sa iya statement? Not until yet again yesterday. Kag maunod no? Maunod banwa sining iya sining nga nangin pahayag. Ang aton sila ba nga newsroom gin transcribe, no? Word for word ang nangin na statement ni House Speaker Martin Romualdez kagapon. No? Ginabasa naton sila ba, no? And ginatingwan man naton sila ma-analisar, no? Man may pagkasarkastiko siguro aton sila nga utok, but mamakita naton abi sila dili ba nang daw kadamo sang mga palabtik so gilanon Lacson Bem. Kadamo sa mga palabtik so gilanon sa iya sini ba nga nangin pahayag kagapon. Now, kung pamatian talang sa audio do kadasig balakiti do ka passive, no, kay nang flowing siya bala. So kung pamatian mo lang do hindi mo makatch. Pero kung basahon mo na in writing, ina makita mo dili lang kita no butsilihon niya siniman. No? What exactly does this line mean? No? Ano no butsilihon niya siniman? Okay, parehas nila. Let me give you an example, no? Sa iya nangin pahayag ba na sila kagapon ni former House Speaker Martin Romualdez, may ginambal sa siling niya, and to those who think they can throw me under the bus to save themselves, this is what I have to say to you. No? Isa sa mga sugpo niya sinadres, de siling niya, I know enough to defend myself. Explikara binaton sila ba sa ligay nun? Ano butsilingon niya sila sa ligay nun, no? Siling niya, kutob dira sa mga nagadumdum nga pwede nyo ko hulugon, damo ko yan nabalaan para dipinsan ko galingon ko. Siling niya, kag kun mapilitan ko nga dipinsan ko galingon ko sa publiko, brahong ko na. Ginapaminsarta, no? If anyone who thinks they can throw me under the bus to save themselves, siling niya, kung sino man sinyo, da sa pamanta nyo, nga kaya nyo kulugon para salbaron ko galingon nyo. Hindi kaya ko damo ko nabalaan, dipinsan ko galingon ko. Hindi pala maunod, no? It gives us something, an idea, ano man? Ano ni sila kadamo man? Sino ay ang ginatumod niya sini, no? Kay apparently may ginapalabtikan siya and saying may nabalaan siya. No? Dadamo na dribanwa, no? Siya nangin pahayag ni former House Speaker Martin Romualdez. Pisa-pisahon, tani ba? Kusipadon, tani. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Standby lang, no? Oras na 6:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of First world-class of all, let me quality state on Pride record that detergent. the SALNs discussed
were not attached in the original complaints. Hindi po sila kasama sa original complaints. And using the SALNs as a starting point without necessary predicate evidence supports the position that the investigation of the House of Representatives Committee on Justice is a fishing expedition. And if I may add, Madam Chair, on the SALN issue, the complaint asks this committee to obtain bank records, SALNs, coordinate with the AMLC, and forensic accounting. If so, it is an acknowledgement that the complaint is still seeking the very facts it needs to conclusively prove its SALN theory. Ma'am, malaki po kasi yung pinagkaiba ng isang complaint that already alleges ultimate facts supported by evidence, and a complaint that substantially requests this committee to authorize this committee to investigate, and perhaps we will later find the proof. And if I also raise this observation, Madam, regarding the Ombudsman, the independence of the Ombudsman may be put to question before this body. The House of Representatives Committee on Justice summons the Ombudsman before the members of Congress and the public to present the statement of assets, liabilities, and net worth of the Vice President, while the Ombudsman has an ongoing investigation before its office. The Ombudsman is mandated to have the primary duty to conduct investigations over the misconduct of public officers. Madam Chair, point of order. There's a point of order, Honorable Marcoleta. Just would like to Honorable clarify. Bishop Abante. I would like to clarify, to ask Congressman Marcoleta. Sinabi niya kanina, hindi kasama yung SALN sa original complaint. Yes, he mentioned that. Oh, I'd like to clarify. Paano niya nasabi yun? Kasama eh. Ito, babasahin ko. Vice President Sara Duterte committed culpable violation of the Constitution and betrayed the public trust in amassing unexplained wealth and failing to disclose all her properties and interests in properties in her SALN. Nagalagay po sa complaint eh. Anong sinasabi niya na hindi kasama sa original complaint? I'd like to find out from him. Honorable Marcoleta. Noon, Chair, salita siya ng salita dito. Kinakailangan maging sure tayo na hindi nabanggit. And if I may add, for the guidance of the honorable members and in response to the manifestation of the Honorable Marcoleta, I will be reading the specific paragraph where matters concerning SALN was mentioned in the complaint. With regards to Sabala complaint, there are allegations in paragraph 107, 108, 109, and paragraphs 285 to 290. And for Cabrera complaint, may we refer the Honorable Marcoleta as well to paragraph 20.3, paragraph 76, paragraph 77, paragraph 232, paragraph 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242, and even from paragraphs 244 to 246. For the information of the Honorable Marcoleta, Yes, the ma'am. mentioned Binanggit po ang... paragraphs contained allegations which are relevant to the SALNs of the respondent. Yes, ma'am. It was mentioned, I think, very adequately, the word SALNs, but they were never attached to the original complaints. Parang this complaint is just merely requesting the committee to produce evidence. Ibig sabihin, wala pang ebidensya, nakikiusap sa committee na ito para mag-produce ng ebidensya na wala, hindi nakakabit sa original complaints. Yun lang po ang sinasabi ko, ma'am. In other words, you admit that there were
a lot of times that SALNs were mentioned in the impeachment complaint. However, They were never not attached. attached in the Opo. impeachment Wala pa complaint. pong ebidensyang nakalakip doon po sa complaint. At ngayon pa lang po natin binubuksan dahil ito po ay kumbaga request ng complainant. Please understand as well that the compulsory process that was granted to the Justice Committee is for the purpose of testing the sufficiency of the allegations in the complaint, whether the same constitute probable cause, which is the mandate of this proceeding. So, with all due respect, Honorable Marcoleta, it is our humble position that all the actions of this committee, including the issuance of subpoena of all these questioned SALNs by Your Honor, is 4. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik kita diri sa aton sa mga pagpangalagad. Storyahan tani ba no the ongoing hearing no sa Committee on Justice tuhoy inibanwa sa impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Storyahan din naton sa no kung anong mga highlights no anong mga nabuyagyag kung ano ang kung sanday sino ang ginpang-imbitar no at today's hearing. And damo sa mga revelasyon no. In fact, ang iban siya na din na nabatian tanay sa nagligad pa. But we have AKSYON Desiree Diamante sila matineo no para plaster abi naton sila kung anong mga bagay-bagay sining naistoryahan during the House Committee on Justice hearing. Who were invited today, AKSYON Desiree? So kang ka-inaction Brian, ginapadayon ang ikatatlo na ini nga House Committee nga o kon ikatatlo na ini nga House Committee on Justice hearing action Brian ni nga sa impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte, which is kang kaina absent na naman si Vice President Sara Duterte. Pero may representative siya. May representative siya nga ginpadala. Yes, action Brian. Ang mga abogado niya or like ang mga naga-defend man or naga-panig man kay Vice President Sara Duterte sa din ginapag... May ara siya representatives like abogado niya. Yes. May present to. Oo. Yes. Okay. And then kang kainalakip sa nagtambong dito si Anay, Senador si Antonio Trillanes. Yes, action Brian. Amoy na kayo na mga isa sa mga nagtambok o kung isa sa mga naghatag sang highlights dito o kung nagbuyagyag sa mga pahayag sa may impeachment hearing. So, kang kaina? Let's start off with I think Ombudsman na Buing Remulla was also present. AMLAC was also present. A representative from AMLAC was also there. The Anti-Money Laundering Council. Ano pag ito, Ombudsman, AMLAC, former Senator Antonio Trillanes, I think representatives from the BIR, sana sino pag inang nagtalambong to. Kaya doon mo ni mga highlights eh. First of all, let me... nga mga resource person lang, no? These are, sila ning mga doon, damo to sa mga buyagyag kagay na? Yes, action Brian. So, based kang kaina sa may hearing, lakip dito ang mga ginapabutyag ni Trillanes o kung ni Anay Senador Trillanes ang mga SALN o kung ang mga bank accounts o kung joint SALN bank. is a statement of assets and liabilities and net worth ni Vice President Sara Duterte. Yes. So dito ginakumpirmar ni Trillanes o nga sa iya nga affidavit nakapareho sa may gin-present ni Representative Percy Sendenya nga joint bank accounts ni Vice President Sara Duterte kag ni former President Rodrigo Duterte nagasanto sa ginpagwa nga affidavit. Let's put a bit of context there, no? Yes. May ginabuyagyag si Representative Percy Sendenya, no? Yes. Nga kuno may joint bank account si Vice President Sara Duterte kag former President Rodrigo Duterte. Yes. Now, is there anything wrong with that? Ti mag-amay ni sila eh. It could be possible nga tiba si iya tuod may bank account sila, no? But what is so wrong with that bank account? Anong ilang mga aligasyon tuhoy sa bank account nga na?
Diri Action Brian tungod nga ang balor o kanang 2.4 billion nga joint accounts ni former President Duterte kag sang iya bata nga si Vice President Sara Duterte nagsanto sa may affidavit ni Trillanes nga gina-question man. So what they are saying is this, may bank account, may joint bank account ang anay presidente kag ang vice presidente nga may unod by how much? 2.4 billion. 2.4 billion pesos. Ang ila sina diri subong gina-establishar kag gina-plastar is this nga may ara sang unexplained wealth ang anay presidente kag ang vice presidente. Yes. Okay. And because of that action, Brian, nga tungod sa ginplastar nga affidavit ni Trillanes, ginpahayag didto action, Brian, nga nagasanto o kung may unod o kung may substance ang mga affidavit ni Trillanes nga meaning ginapatihan gid action, Brian, tungod kay sa mga Galing kiti, who are they to say? Like for instance, no? Representative Percy Sendanya is saying, nga may bank account ni mag-amay 2 billion ang unod niya sina. And then nagambal si former Senator Antonio Trillanes, miyara na I-confirm. Are there any government office nga nag-confirm base ni sa because really, no? Who are they to confirm? Sino si former Senator Antonio Trillanes? Because may, like for instance, we have a bank secrecy law, no? I wouldn't suppose nga they would be appropriate resource persons sa kapareho sini unless nga may ara abisang ahensya sa, like for example, ang bangko mismo nga ma-confirm nga may ara gid man. Is there any other confirmation other than Representative Sendanya and Trillanes? sa subong action, Brian, wala pa. Okay, wala. So, between lang gid ato kaina kay Sendanya kagay Trillanes nga amo na gin-confirm lang gid action, Brian, nga nagasanto ang affidavit kag ang ginpahayag nga pag-deposit o kan balor sang joint bank accounts ni sang mga Duterte. Okay. And then ginbuyag-yag man kang kaina ni Trillanes nga may Kini sakto man ni action ba mo tinugid. Kung ang babisi si representative sila, may amo na, may 2.4 billion sila. Tapos ang babisi Trillanes nga, may aragid man. Teno da yun. Hindi ba? Because truly, no? Let's try to be very objective here, na? Ano bi ang ilang authority to confirm? It would give a lot of weight kung parang litan na busy ang bangko, gid, no? Nagambal nga, yes, we confirm. We have it in our records. The father and the daughter. They have a joint account doing business with us. Muna no? And ti makambal kita siguro nga ti basi game ti ara no? Because ti ara that is going to be from a legitimate source already nga nagahandle gid sang account, no? Pero at least ariguro pwede ta siya mambal nga this has yet to be expounded. Why pa ni mapadalman sang lubos ining anggulungan ni sa 2.4 billion pesos worth nga joint bank account. Yes. Okay. And ano pag itong ilagin reveal? And ginabuyag-yag man ni Trillanes action, Brian, nga nakabaton ang mga Duterte sa minilyon nga kwarta halin sa may ginpahayag nga drug lord. Oo. How? Paano ko, no? So, suno kay Trillanes, mayara siya sang ginpresent kang kayo nga mga papelas action, Brian, nga nakabaton sa masobra 22 million si Vice President Sara Duterte halin sa ginpahayag nga drug lord nga si Sammy Oy sa tion sang iyang term bilang sang ano pa siya sang Davao City Mayor. That was what year? Kung balikan natin action, Brian. 2007? Ay, what was that? 2013? Sa ikalawang termino nung 2013, no? Yes, oo. Okay. Nagbaton ko no 20 pila? 20 plus? 22 million. 22 million. From drug lord si Duterte. Sino nga Duterte si Vice President Sara Duterte. Sang mayor pa siya sa Davao. Yes. And nakabaton man ang iya mga utod sang from the same person man sang parehas kayo kag sa iya man gani amay pag-action, Brian, pati si former president. Yes. Nakabaton man ko, no? Oo, nakabaton siya sa 15.6 million pesos. Oo. Halin man kay Oy amo man si
First District Davao City Representative si Paulo Duterte nga nakabaton man sang 38.8 Sino tong million. persona ko, no? What was the name? Si ang drug lord amo si Sammy Uy. Sammy Uy. Amo ni ko nung drug lord nga nag-transfer sang kwarta. Yes. Oo. May na-expound ni sila that indeed transactions were made by Samuel Uy. I think ang AMLAC, no, the Anti-Money Laundering Council, dumaging presentar ni sila kagay na to confirming certain transactions sa bank account ni Vice President Sara Duterte from a certain Samuel Uy. Yes, Action Brian. So may gin-present ang AMLC. AMLAC sa diin naglabot sa may 27 ka mga confidential reports ang na-record kay Vice President Duterte halin sa 2024 tub January 2026. So ini Action Brian may kaangtanan sa may drug trafficking, graft kag malservation. So si Samuel Uy. Yeah, si halin kay Vice President Sara Duterte. But wala man siya gina-specific. Ano man tabi? Halin kay Vice President Sara Duterte, nagpadala siya kwarta kay Samuel Uy? Or is it the other way around? Halin kay Uy. Ginatagan niya si Vice. Oo. And gin-confirm na sang AMLAC? Wala gid specifically gin-confirm Action Brian, but gin-present lang nga ang mga confidential reports nga na-record kay VP Duterte is from may kaangtanan sa may drug trafficking, graft kag malservation. But not specifically Malversation? Yes, oo. Pero ginplasta nilang amount? Sa may ginpahayag nga importation case sang 2017 Action Brian, ginpahayag nga 4.6 billion kasyabu importation case sang 2017 ang na-record kay Vice President Duterte. And then ang lakip man sa may na-record ang mga amo ini ang okon lakip sa triggers ang House Squad Committee hearing sa War on Drugs ni President Rodrigo Duterte. So amo inang gin-present sang AMLAC pati ang 2025 man nga impeachment sang Vice Presidente. And then, okay, I'm trying to wrap my head around the statements from AMLAC. Maanod kita na ba no commercial? Sir, saan ba sa aton, Sir Masuki? Oras na 7:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corp. and beat Sara Duterte para sa mga kaukulang panahon. Nang makumpirma ko na totoo ang hawak kong mga dokumento, nagpasya akong isapubliko ang nasabing impormasyon dahil naniniwala akong mahalagang malaman ng ating mga kababayan ang pagpapanggap na ginagawa ng pamilya Duterte na ang kanilang pamilya raw ay mahirap at namumuhay ng simple, gayong sa katotohanan si Rodrigo Duterte at ang kanyang pamilya ay may mga joint bank accounts na may bilyon-bilyon na dumaloy na pera. Humingi ako ng tulong sa mga accountants at finance specialists upang alamin at makwenta kung gaano karaming pera ang aktual na naideposito o dumaloy sa mga nasabing joint bank accounts ng mag-amang sina Rodrigo Duterte at Sara Duterte base sa mga dokumentong ibinigay sa akin. Sa aming pagsusuma, lumalabas na may kabuuang halaga na 2,407,272,103.75 pesos ang pumasok at dumaloy sa mga nasabing bank accounts mula noong 2003 hanggang 2016. Ang isang kopya ng summary ng mga deposito o mga inter-account transfers na idineposito at dumaloy sa mga nasabing accounts ni Rodrigo Duterte at Sara Duterte ay kalakip dito bilang Annex A. Bukod sa mga dokumentong may kaugnayan sa mga accounts ni Rodrigo Duterte, binigyan din ako ni Ginoong Dimesa ng mga dokumentong nagpapakita ng mga bank accounts at bank transactions ng mga anak, manugang at common law wife ni Duterte na sina Sara Duterte, Paulo Pulong Duterte,
Sebastian Duterte, Maneses Manscarpio, Shelito Hanilet Abansen. 18. Now, atagon ta ba ng pila ka mga sugilan no nga natabo dito sa House Committee on Justice. No. And a representative from AMLAC, the Anti-Money Laundering Council, was present no kagaina. Ang plastada ba no is this? During the impeachment hearing kontra sila kay Vice President Sara Duterte, gin-confirm sang taga-AMLAC, no? Nga nakabaton sila banwa sila sang mga reports halin sa bangko nga may duha ka check transactions, chike nga transaction halin ini banwa kay Samuel Sami Uy nga ginatawag ni former Senator Trillanes nga drug lord, no? May transaction sila kuno bank transactions sang October 11 or October 2011 to April 2012 nga may balor 14.8 million pesos. Amo na kuno, no? Amo ni ngani sila naton bala ka ginabano. We really have to be very very objective here, no? What are we talking about here? Let's provide the context, no? Ang konteksto sinibano is what? Impeachment complaint. The whole thing, the entire thing is about an impeachment complaint. No? Now, hindi ba na sila naton sino may mga partikular lang niya ba no? Sino nga mga impeachable officers Hindi tanan-tanan pwede mapa-impeach. Only a handful. No? Pilang nahot pa na sila pwede mo ma-impeach. Now, hindi naton sila gets why this is relevant. Nga ginistoryahan ang mga bagay back in 2011 to 2012 kaya wala niya relevance kaya hindi pa rin siya vice president at the time. Hindi pa siya impeachable officer. So, this is something di pa rin siya may mga records pa nga ginistoryahan 2011. Anyway, let's move forward. Ano pag ito mga highlights kagina? Basically, former Senator Trillanes is again saying nga ang mga Duterte nakabato na rin sa mga drogista. Ligat ta pa ni mabatian. In fact, you could still pull out a video footage. I think it was sometime in 2017. Ginagisa niya si Congressman Pabalato at that time ni si Paulo Duterte. No? That's a long time ago. No? It's been over a decade. Ining sugilanon niya no? What else kagay na action Desiree? So aside sa pag-present ni Trillanes Action Brian sa mga kumpila, ang balor ang nabaton sa mga Duterte from the drug lords, gina-confirm man sang AMLAC nga si kung gin-confirm sang AMLAC Executive Director nga si Ronel Benaventura nga nagsumiter ang mga bangko sang covert transaction reports o kon CTR kag suspicious transaction reports o kon STR sa idalom sang pangalan ni Vice President Duterte kag sang iya bana nga si Attorney Manasseh Carpio. So base direction Brian sa gin-present nga datos ni Benaventura mayara sang 313 ka CTR kag 17 ka STR nga nakapangalan kay Duterte nga may amuning na flag nila. Yes, oo. Nagpasa report ang bangko dahil lang gito suspiciouso ning pasa nila to sa AMLAC. Yes. Oo. So may yara sang kabugusan nga 3.772 billion pesos. And kay Sara lang ne? Kay Sara. And sa iya nga bana ang mayara sang 317 ka CTR kag 16 ka STR nga may kabugusan nga 2.998 billion pesos. And in total sa mag-asawa pila? Ang total, pero that's a period of since when? 2000 what? Wala gin detalye from what year gid Action Brian. But kung i-check nato Action Brian kung pilagid ang naplastar but sa latest nila nga ginpagwa amoy na 300 o kung 3.7 billion sa kay Vice President kag sa iyabana 2.9 billion pesos. If it's a span of 2 years, 3 years, medyo suspicious. Bro, damo kwarta nila na transaction sa sulod sang tatlok tuig ba? Pero if it's a span of 20, 30 years, depende tinatural, dapat makorespond man na siya sa mga negosyo, taxes, etc. No? Nang totally, when will be the next hearing ko, no? Action Desiree? Sige, pasubong, nagtakop na. Ang kaina, pag-check na to Action Brian, dumanog tapos na to kang kaina, but i-check ta bagad if until now,
gapadayon man sigyapon. But amo na ini action Brian ang ikatatlo nga hearing kag ang next niya nga hearing I think sa may April 29. Alright. Balikan ka na muna ito, no? Salamat. Kaya oras na 7:23. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Remind kita na sa aton sa mga suke sa mahilig mag-inom sang kape. Direk kita para sa Santon Coffee Gold Mix. Healthy nga klase isang kape. May sangkap inabara sang mangosteen, chia seeds, turmeric, moringa, glutathione kag collagen. Lunsay healthy, puno sang benepisyo. Nagabulig ini banwa, agud nga mabatuan ang kakapoy kay nagaboost ini sang aton nga natural energy. Nagaboost ini para sang aton sining focus kag mental clarity. Nagabulig pa ini para sa pagsuporta sa aton sa nga metabolism kag digestion. Santon Coffee Gold Mix, healthy kag manamit nga kape. Sa dugang sini nga pamangkot magbisita lang sa branches ang Yes 12 Connects diri sa Iloilo or magtawag kay Dr. Raimundo Emperador sa 0917-778-7200. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Standby no pagbalik naton sa naman istoryahan tanin ang nangin pahayag kagapon ni former Speaker Martin Romualdez. Asad yan eh. Oras na sumong na 7:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Morning. Saraga to Carles sa medyo nagalit kita ba? Galit diri man sa syudad pa southern bawo lagi ka manwa mo ton di tigbawan nga daw. So muna ang aton mga kaksyon nga dibwi nas gidya ang barangay Bagingin Tigbawan Iloilo na kamo ang napilian, kamo ang beneficiary sa mobile pantry for pressure cook, no? Gigad ng mga sinimana ang mga drivers, no? Sa taxi drivers, traditional jeep, kaga modernized jeep. Nagkadto kami sa mga terminal. Unang terminal, among mohon. Ang ikadua mo ng Tagbak Terminal. Kagay katatlo, ang ITGSI o kunang Ongka Terminal sa Tubang Balasang Christ the King. No? Amo tong amon nga last. No? And then, amo naman ang para sa mangingisda naton nga mga friends. No? Nga nagapangakroy man. Hindi na sila kapalaod kung nabugsay-bugsay lang gawa, no? Paliro na sila sa current sa tubig. Kinanglanggit sa motor. Kinanglanggit niya gasolina. O ay na di siyang kurudo nga makina mo puro na di gasolina. So maulat na lang kita sa go signal. Sana ambal na naton makuha kita sa bugas. Isa ka bugas, sa kadlatas, sa kakanton, duha ka itlog, parisan ka talong. O, duha ka itlog, kag isa ka talong. Dami man na siya nga kombinasyon. May kamatis, mantos punta. O magatanok man ka mo sa talong, kag pritohon, maraman tada talong. O, kung magagalalapwa ka mo da okra, may patis kang sinamakan, sold na. O, may araman ta kalabasa, balatong, daon kamote, kaga may araman dira sa alugbati, kamatis, kaga saba. Wait lang kita sa go signal sa subong kay para sa pangisda. Nalibon nyo dira lang sa gwa o nagapabanwa pa ka mo. Abda banwa gid, gakadtoy gamos banwa kag dito magaladlad sa isda. Okay. Ano mga pangwaon man dira mga dalagkobing nga isda, mga lison, liwit, balanchong tabagat. Balanchong tabagat na mga lambat. Ngayon mga lambat man sila makakuha sa mga gulugagmay kawang isda. Aloy daw man di aloy. Apan nito ay di ato na yung gimbal tampe. Gimbal po antike na ya. Oo, perti So muna nga makuha galidi kaga pasyurtian ay no kung ano makuha no nang ni buta-buta ni kung pangabuhis bye-bye. Hindi mo mapaktan nga kung anong dalon mo pa uli, no? Kaya sa mga panting hindi man sila kambal sa inyo, ma-order sa sa kabanyera liwit. Hindi man sa kamuno, no? Kaya kung ano ang abot, amo lang
matamat naman biti ang init. Malipat ka balaw, hindi mo makita. This oh. Okay na, fire na. Nag-signalan ka mo ta, masugod kita oh. Masugod kita. Pagkatapos, magakuha sa nga mabulubugnaw nga hangin. Ang pagdupoy-dupoy sa mabugnaw nga hangin nga nagaagaw-agaw sa silak sa nga adlaw mga ka-aksyon. Dali kagid balason kung may ginaulo, bra ka blas bye-bye. Oh, dali kagid sa balason. Sa madumduman ko sa una, may ari kita dire nga ang isa. Start na. Oh, sige, countdown kita ha. Oh, alin sa 10. Panaog. Okay. 3, 2, 1, 10. Isip ka mo, may pagpapamaw. O, liwat. 3, 2, 1, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. Pila na. O, sugod na. Kuha lang mo sa insakto, ha? Ang inyong masarangan lang sa palad nyo. O. Noam, pang niya, ton mo. Ang namin itlog, ibulsa mo. Kapit pa ko ni mo, dargo, pikit. Kag magtumbo-tumbo. Ari na, nagsugod na. Ang aton nga mobile pantry sa Barangay Bagingin, Tigbawan, Iloilo. Iping kita disbaybayo, nagamamat di pa taob, mga ka-aksyon. Pero gabay pang hindi lang kamalabutan taob, no? Dasig malang niya. Ti siyempre nagamat-amat man na biti ang init. Amo ni ang atong pangontragid init, no? Hindi kita dayon mag-inom sang cold ha. Ay ang cold na kontra na sa aling kita sa initan. Amat-amat lang, tanan-tanan may aragid na. Limit lang ang aton nga hakop. Ay para tanan makatiraw. Dugay-dugay ang ulit na nasdalo. May pila pag inadan ilaw. Ano na ilaw ulit? Ang nakuha nila isda ay sugpo. Aksyon Radio. Oras, tama na 7:31. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Padayon, sino ba nga nagapabilin bilang isa ka misteryo? Kung sino ginaman ang dapat naton, sino ba napasabto? No? Because of the moment, away pa. No? As in, way pa gid, no? May napasabat ba, no? Nga big fish sa isa sa pinakadako nga iskandalo sa kasaysayan sa nga Pilipinas. Ginalantaw tayo. We've been trying to read up, no? Nagabasa-basa. Kita ba no? Sa sinang una, bala kay gusto naton sila kumparar balaksyon bem kung din mas dako nga ginkawat, no? Ang pagpangawat sadto sang pamilya Marcos o kon sa flood control anomaly ni subong. Damo kita nakita nga mga sources bala. Ang Presidential Commission on Good Government ang una kag World Bank kag United Nations may estimations to sila eh. Si former President Ferdinand Marcos bala ang nakuha iya kuno sang una to action be mga $5 billion to $10 billion US dollars. Halin sa kaban sa Pilipinas, ha? So, in today's money, that's about more or less 600 billion pesos. Do mga dira-dira dalaga niya, no? Ma-range siya from 500 to 600 billion pesos, no? Mga dira-dira. Butang pa sa median, let's say about 500 billion pesos, ha? From that's a data from the World Bank, United Nations, and the Presidential Commission for Good Government, no? Or on Good Government. Again, check taman may mga sources makita diri ba no sa Pilipinas
like Greenpeace Philippines, ang ilayang estimations sa kantidad nga nadula bangod sa flood control anomalies, masubra kon action bem 1 ka trilyon. Estimations, really, hindi tagin man tuod maplastar, hindi tagin man tuod sila ma-establisar kung pilagid ang nadula, ang ginkawat, ang ginbulsa nga kwarta sa flood control anomalies. Because what we're seeing right now, makita binaton subong banwa, and I'm pretty sure, obserbaran man sa aton sila matagparamati, no, nga shadow banwa sini ka damo sang sugilanon, pero halos wala patupa action bem. So we do not know if kung palalitan sila may establisar tagig kung ano kadakong kantidad, maybe in the far future base, no? Pero subong daw labo. Pero we are witnessing, no, potentially one of the biggest heist, isa sa pinakadako ni Bano sini nga pagkawat halin Bano sini sa kaban. Dapat ni Action Bem kay para matagan talagid sang honorary title, no, i-apply tani sa Guinness Book of World Record. Pinakadako sini nga kinawatay bala, no, sa gobyerno na wala pagyapon. Apparently, pagwa statement, no, kagabi si former Speaker Martin Romualdez, sila lawig siya kung bara sila nga naghipos. Insakto man, huwag man siya nagsala, lawig man siya naghipos. Now, siling naton kagina banwa, no, kusipadon tani ang nangin pahayag ni former House Speaker Martin Romualdez. Ang tinor sang iya sinibano nga statement. Siling niya banwa sini kagapon, no? English, halos bilog niya banwa sini nga nangin pahayag was in its entirety in English. Why gid ba no tinagalog? Basically, no, siling niya kagapon action bemes de. Siling niya lawig siya kuno naghipos. Kay ginarespetar niya kuno banwa, ginarespeto niya ang legal nga proseso. Ya? Hindi niya kuno banwa sini magluyag, magdugang sa gahod. Ya? Suno sa iya nagkooperar siya. Ya? Nagpalapit siya kag nagsunod siya sa investigasyon sang otoridad kag ginsabat ang kada pamangkot. Ya? Amo na gani siling ta dira ni nagagwa ang pamangkot ti nga ang pagwa ni sa statement subong man. What happened? No? What we can do is we can only analyze pero makasabat gid siya na dira siya kung nga nag-react sa subong, no, after being silent for so long a time. Why now? Why all of the sudden did he came out and issued such juicy statement? Ang ambal niya ba na is this? Hindi na siya kuno maghipo subong kay ginaabusaran kuno banwa kag ginagamit kontra sa iya ang iya sini bano sini nga paghipos. Now, sa iya sini nga nangin pahayag banwa, ginexplikar niya kun nga hindi siya ang pwede nga mangin mastermind. Siling niya banwa sa iya sini nga statement kagapon, no? How can I be the mastermind? No? Sa doon ni kuno banwa sini ka-observed. Kung sa aton pa magambal kita sini observed action bem, ano man? Makalamutan na mo na. Gagapangita kita kinano panginang pwede pinakalapit nga tinagaman makalamutan gid man. Hindi guro makalamutan bahol. No, bahol guro no mas lapit action bem, no? Siling ni anay Speaker Martin Romualdez, bahol niya nga akusasyon nga ako ang mastermind sa corruption scheme nga ni. Siling niya kay nga, no? Ang Kamara de Representantes kuno banwa, isa lang niya kasanga, no, sang gobyerno. Di may tatlo ni banwa sini kasanga ang aton sining gobyerno, hindi bala judiciary, dira na mga huwes, Korte Suprema, etc. Ang legislator, dira na ba noong Kongreso, Senado, kag Kamara, kag ang executive, ang presidente.
Siling niya, hindi bahol niya nga akong mangin mastermind. Kaya ang Kamara de Representantes, isa lang niya kasanga sa gobyerno. Ang nagsugod siya sa pag-saysay kung ano ba no sili ang proseso sa pagpasar sang pundo. Ang inexplikar niya, siling niya, hindi pwedeng akong mastermind, bahol na iya. Kaya ang Kamara, isa lang niya kasanga, isa lang niya kaparte sa mga sanga sang gobyerno. Amliari, ginsaysay niya doon ang proseso kung paano ginapasar ang pundo. Siling niya banwa, ang pundo kuno sa Pilipinas, way niya kuno nagadepende sa isa katao. Kagway niya kuno gasugod sa Kamara. Sugod niya kuno ba dito sa executive. And the former speaker is not wrong. Insakto man alin sa DBM, Department of Budget and Management. So asigin ginplasta niya na di tanan-tanan nung halin sa DBM. Actually wala niya gin-specify nga DBM, no? Gin-generalize niya. Sila nga halin sa executive branch. Sila ni Bano sining nagatipon sang ginapangayo nga pondo sa mga nagkalain-lain nga departamento. Tapos tingubo na nila sa National Expenditure Program, amo ni ginatawag nga the President's Budget. Tapos ipasa na nila dito sa Kongreso, tapos ma-deliberate, storyahan nila dito sa Kamara, etc. etc. Siling ni Anay Speaker Martin Romualdez, amalya, imposible. Wala kuno ya Bano sang speaker nga personal makakontrol sang tanan-tanan nga mga komitiba. Kay nga, suno Bano sili kay Anay Speaker Martin Romualdez, kada mo damo ni Bano sa mga komitiba dira sa Kamara de Representantes. No? Kag sa kada komitiba Bano, damo niya kuno Bano sili mga miyembro, hindi mo niya kuno makontrol tanan. Pindi ki nga, kung kada komitiba na ginapadaan mo man ka-AX kag aka, pati lang kung hindi mo makontrol. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Istoryahan patablaw. Manta ni ba na nila sa aton sila ba na do kagapon lang tablagin bata. So basically amo ni, ginexplikar ni Anay Speaker Martin Romualdez kung anong proseso sa pagpasar sang budget. So ginexplikar niya nga ginaistoryahan na dire mo ni mo tumuna. Karon, dire ba na it gets interesting. Siling niya, if corruption were to occur in a magnitude made known to us over the past months, then it's clear that the real corruption does not happen at the level of the general legislative approval alone. Now, ano bot silingon sila? Ano bot siling niya ba no? Sa natabo nga korupsyon, nga amuni ka puwerte, at hagkayo nga korupsyon, wala iya kuno banwa natabo sa level sang legislative branch, sa level sang Kongreso. Pero may konteksto ni mo ni siling naton sila ba na syado ka maunod ni, because we are already seeing signs nga inang daw nagatinudloanay na Black Action Bem. Kaya nga Ariam, antis siya na ginambal siling niya. Ang proseso kuno ba sa budget, collective niya. Multi-layered, damo kuno ba layer. Kag ang accountability must apply to everyone involved. Dira pa lang ba no, sini samaw do nagatag sa aton sini banwa sang nagatag sa aton sang impresyon nga nagadumdum si Romualdez nga daw siya lang ang ginainitan, nga daw siya lang ang ilaglag. Kay siling niya, hindi ang proseso niya sa pundo. Collective niya. Hindi ba lang in-explica niya, halin to ba na sa executive, pakadto diri samon, tapos pirmahan sa presidente. Siling niya, this process is collective, multi-layered, and shared. Ang bilang accountabilities, ang salabton kung sa aton pa, dapat niya para sa tanan, hindi lang niya para sa iban. Inang daw gagwa ba na subong ay? Inang dating, no? Depende sa iban kung na mo man ang dating sa inyo, no?
gahatag siyang impresyon nga daw nagadumdum si Romualdez nga daw siya lang ang ginapasabat. Okay, ari na. Amo na ni Dayon ang tungin ang balta kinasiling niya, ang korupsyon nga amo ni kadako, hindi niya pwede nga matabo lang dito sa Kongreso. Siling niya riyo. Ang korupsyon, ari abanwa, this is from former Speaker Martin Romualdez, ha? Halini sa iya pahayag kagapon. And this is very, very juicy. Kung sa mga fried chicken, pamaniyak action, bem, pagkihad mo, balaga mantika, gidla ang juice niya, balaga gwa, gidla. Ari sila niya, ang korupsyon nga amo ni kadako, kung may matabo nga korupsyon of this level, of this magnitude, matabo ina, kundiin gina-implementar ang proyekto. Gakatabo iya kunong korupsyon nga ni Banwa sa amo ni nga level, amo ni kadako, sa pag-implementar. Kundiin Banwa sini gina-procure, kundiin Banwa sini gagwa gidyang kwarta, kundi nga katabo ang substandard sini nga mga proyekto. Basically Banwa, no? Ano bibuot silingon ang ginahambal sini ni former House Speaker Martin Romualdez? What exactly is he trying to say to us? Sa iya sini nang inpayag kagapon, sa partikular ni Banwa sini nga party sang iya nga nang inpayag. Ngambal niya kung may matabo nga korupsyon sa amo ni nga level, hindi niya pwede nga matabo niya sa Kongreso. Dito niya katabo niya sa implementasyon. Tapos kinsugpunan niya pa, action mem siling niya. Amo na kun nga ang command responsibility mas may sense sa executive branch. Kaya Maria, that is why command responsibility is far more logically relevant in the executive branch. Kung itahi-tahion taning sugilanon, action bem, ang ginahambal ya is this. Ang amo ni kadako, kag amo ni nga level nga korupsyon, hindi ni pwede matabo sa Kongreso. Dito na ya sa executive branch. Ang ginambal niya mo niyo, that is why command responsibility is far more logically relevant in the executive branch. Gin-English pa eh. Pero kung sa ton pa ba, namalan nyo kung ano but silingon niya sine, sila to yung mas may salabton. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Ang ginambal ni Romualdez mo niyo, kung sa aton pa, no? In English ni mo. Pero kung i-translate mo ni, kung anong butsilingon sa ginambal niya mo niyo, why kami hindi sa laya sa kamara? Sila na tuya ang mas may salabton. Sila ang mas may salabton. That is why command responsibility is far more logically relevant in the executive branch. Mas may salabton sila isang samon eh. Siling Banwa ni Romualdez. Kagang ginatumod niya, Banwa, executive branch eh. Tiyan mo ganing siling naton, sila ba kagabi, let us look at the helm. Let us look at the helm of the executive branch. Sinong sa ulo, how? Sang executive branch, how? Sinong sa ulo? It is no less than, hindi ba? No less than the President himself. Kagang pakaisa, gahambal Banwa sini about command responsibility mo. Dari pamangkot, how high does command responsibility get? Ano gidabi sini ba kataas ang malaputan sa ginatawag sini Banwa nga command responsibility? Kiti are mabutang kita ehemplo, no? Ang isabi karon Banwa sini ka sa militar, abi sa hierarkiya sa militar action bem, no? Ang isabi sini Banwa ka private, no? Nagkomiter sang sala, pwede pa rin basol Banwa dito sa Brigadier General. No? So, how far does command responsibility get? Depende sa konteksto. Now, the question is this. No? Sa sheer magnitude sa natabo nga korupsyon, may kang tanan sa flood control projects.
does command responsibility reach the level of the President? Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. No, ari. Basahon ta ba? No? Sino mo ganisiling natin kung si Padon tanay kay maunod ni statement niya eh. Hambalya. Ang Kongreso, actually when you say Congress, you are already referring to both chambers of Congress. We have two chambers in Congress, no, Senate and the House of Representatives, no. So, hambalyang Kongreso, way niya obra, no, sang flood control nga mga proyekto. Ang Kongreso, way niya bakal sa kung ano da mga dapat sila baraklon. No? Siling niya, ang Kongreso, way niya naga-inspect kung pananglitan sila may natapos ginman nga proyekto. Ang ambal ni Speaker Martin Romualdez. So, basahon ta sa in English. Because this is exactly his words. Siling niya, so if the allegation was that there was a systemic corruption in flood control or in flood control implementation, then the public should ask the obvious question, where does implementation actually happen? So ang balya, sa laktod nga pulong, kung may ara, kung banwa, no? Sang isa ka sistemado nga sahi sang korupsyon, dapat niya kung banwa sining ipamangkot sang publiko, di na ginimplementar raw. Diin ina ginimplementar raw, amo na kung banwa sini dapat ang ipamangkot. No? So basically, si Romualdez is already pointing his fingers at the executive branch. Gambal na ni siya banwa nga, sila to yung mas may salabton. Mas dapat ang command responsibility dito sa executive sang sa kamara. Dadamo para di ba? No, ma-unload kita ba ng commercial? Standby. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Naman sa aton, Sir Masuki, meron kita ba na di original ko herbal capsule? Pabakuron ta ba rin yung resistensya kang immune system? Pagi sa pagtumar sang di original ko herbal capsule. Himoy na ba sa piniling nga powerful medicinal plants kapareho sang ampalaya? Garlic, malunggay, turmeric, kag ginseng. Nagatagin na ba sa aton sa proteksyon bangod sang garlic kay mara sa madamong vitamina kag minerals. May curcumin. Yara sa turmeric, nagabulig naman ako masiguro nga hindi maglaptang virus sa aton nga lawas kay may antibacterial properties kag anti-inflammatory properties pagid. Plus ginseng nga nagapabakod sa aton immune system. The original Koy herbal capsule, 550 mg kag tag 12, 50 lang ang kapsula sa mga butika malapit banwa sa inyong lugar. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Standby sa aton nga mga suki, oras naton subong banwa, 7:51. Ang balitang ito ay Car check, car maintenance, car batteries, kag goma sang imo salakyan, isa lang ang katui. Uy, Marketing Goodyear Auto Care. High-tech ang mga gamit, eksperyensyado pa ang mga mekaniko. Gani ang pagkondisyon sang salakyan mo. Sigurado, tested and proven na sang kadamaan ang serbisyo sang Uy, Marketing Goodyear Auto Care. Gani, basta parte sa kondisyon sa salakyan ang problema, bisitaha ang Uy, Marketing Goodyear Auto Care sa Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City, located near the entrance of Boardwalk, Iloilo. Visit Uy Marketing Goodyear Auto Care. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon, kag mga balaklon. Magkinot. Tingbon ang pagpanglaba gamit ang washing machine. Pahanumdum nagikan sa AKSYON RADYO ILOILO. Ako si Hannah Giselle Erta, ang radyo ko ma-update sa pagkuha sa mga balita. Pilion ang imo radyo. Sa Iloilo, AKSYON RADYO. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Kami ang taga Global Parking Management Incorporated. Ang among radyo, maginuligon sa Iloilo. Aksyon Radio #1. Sa tion sang pandemya napamatud-an ang bayanihan spirit sang mga Ilonggo paagi sa Aksyon Radyo Iloilo Mobile Pantry. Subong nga may giyera sa Middle East kag nagatimbuok ang presyo sang gatong nagapanghakroy ang tanan. Ilabi na ang mga driver nga sinsilyo na lang ang mapauli. Tungod sini nabuhi ang Aksyon Radyo Iloilo and the Ilonggo Community Mobile Pantry. Maghatag santo sa masarangan. Magkuha santo sa pagkinahanglan. Sa panahon sang krisis, magkabalaka. Para sa donasyon, mag-contact sa 0964-182-4403 ukon 320-2634 kag 5 sa Iloilo. Aksyon Radio. Oras na las 7:55. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Balik kita adres aton baro nga pagpangalan. Ginistoryahan ta ba no ano gina kusipad tani ang nangin na statement no ni former House Speaker Martin Romualdez no kagapon. And it still leaves us the question no nga aman, why now? No? After so many months nga nagligad no sang tinarikdan, why speak out now? What prompted him? No? Ano yung nagtulod sa yan isbong? Ano yung ginkaon yan isbong action ben? Oh? Nag-timing man kinagdungan dakpan si Zaldico. Kono. And then si Ombudsman Jesus Crispin Remulla issued statements. So ano ihan man? Anyway, going back no. Siling ni Martin Romualdez kagapon was de siling niya. Ang korupsyon kuno ba lang amo ni kadako, hindi ni pwede kuno ba nga isa lang katawo ning ma-operate. Ang baliya duha ang kinanglanon sinade. Siling niya. No? According to Romualdez, ang baliya corruption of this scale is not a one-man operation. It requires two things. Duha gid kuno kinanglanon na. Budget decisions kag implementasyon sa ground. Siling niya, hindi ni siya kuno ba sini party sa BICAM kag committee budget deliberation. Why siya kuno nangin kabahin di? Pero duha kuno ka mga personalidad instrumental, meaning to say dako ang papel sa nangin budget decisions. Si Chis Escudero kag si Zaldico. Laglag niya si Chis kag si Zaldi. Pero isa lang na kaparte. No? Budget decisions lang na. Ang gintumod niya yabanwa sini sa implementation on the field siling niya, it is solely within the purview of the executive, including the DPWH. Pero this is also telling kung paano niya gin-frame action, Bem. Plus, taliwat ang konteksto, ha? Anong konteksto diya? Flood control anomalies, hindi ba la? So, siling niya, ang korupsyon sa amo ni Banwa Sirika, amo ni kadako nga sa isang korupsyon, ang biladuha kinanglanon mo da, budget decision kag implementasyon sa ground. Flood control, ha? Pero pagplastarya mo niyo, ang ginatumod niya dito sa budget deliberation nga aspeto, Chis Escudero, Zaldico. Specific action, Bem.
Amo gani siling naton kagina ko si Padon tani ba no kay tido ka juicy gini. You need duhagid ko no banwa sini kabagay. Budget decisions kag implementation. Sa budget decision, giningadla niya very specific, very instrumental ko nga mga personalidad, Zaldico, Chis Escudero. O diri kita sa implementasyon. Oddly generic. Kembal niya, ang sa implementasyon naman niya kuno banwa, again ang konteksto flood control projects action BEM is solely within the purview of the executive, including the DPWH. Tingagulpiada lang sa banwa, lang in general. Kay Areo, again ang konteksto banwa, flood control sino paginabi sinadri banong ma-implementar sang flood control projects man. If you want to be specific, as specific, nga ginhingadlan niya si Chis Escudero kag si Zaldico, pwede man siya kambal actually action BEM nga DPWH. Or better yet, sino secretary at the time? Na-interview ta na din sa nagligat sa programa ta, former Secretary Manuel Bunuan. Or pwede niya man hiningadlan, the late Yusek Cabral or whoever sa DPWH. Pero what we find a bit intriguing is the fact nga nangin generic siya sa spito nga action BEM. Imbis nga mangin specific, just like sa pag-ingadlan niya kay Zaldico, kay Chis Escudero, nangin general siya sa implementation. Ang ginambalyaryo, within the purview of the executive. Secondary na lang ginmuno ang DPWH. Hindi ba la? Ka-specific siya sa budget deliberation, sa budget decision. Dako papel ni Chis Escudero kang ni Zaldico, dako ay ko na iya siling niya. Sa implementasyon, siling niya, iyan na ni executive, lakip na ng DPWH. Hindi ba la, dok siling nato na naman nga muna Hindi ba kita sila ba magpating haphazardly, ginplastar nilang ila siling speech ba without reviewing? Hindi ba la? There has got to be a reason kung nga mo ning pagplastar niya. And we find it a bit intriguing. Kay pwede man na siya kambal nga ati sa implementasyon, iyan ay ka DPWH. No? Pero arigin butang niya, it is within the purview of the executive. Ikaduha na lang including the DPWH. So, who is he alluding to? Kung sa aton pa, sino ang ginatumod niya sa executive? Na kinahanglan niya pa ba no sini i-generalize? No? Sinong ginatumod niya de? Kay parehas ni giningadlan niya gani ba no ang former Senate President Chis Escudero nga instrumental gid ko shadow kadako gid ko papel. Giningadlan niya si Zaldico, a once ally of his. Hindi ka man na ba no sini mangin deputy speaker kung parang litan di ka mo close. And yet he was oddly generic nga dumay ginatumod siya sa executive. Sino ayhan? Is it someone more powerful than him nga hindi niya mahingadlan? Hindi ko rin si ipunta, no? The Senate President, the Speaker of the House, sa mga titupong ni siya mo, no one is above the other action BEM Tiginingadlan niya, tupong niya Ti mas babaw siya, may nga na mo na, ano man? Anyway, it is what it is. Amo na banwa siling pagpastar nila. Now, may mga dugang siya na din nga sugilanon siya na banwa that's equally as juicy. Are, siling niya, hindi siya kuno'y magpasugot nga himuon siya banwa scapegoat. No? Nga ang iban nga matuod-tuod may salabton, makalakat lang. Hindi siya kuno'y banwa sini magpasugot nga siya lang ya kuno banwa sini ang pasabton nga ang matutuod ya banwa sini nga may salabton walks away clean. Importante abi sina, very very relevant abi ni banwang hierarkiya We are talking about a former House Speaker nga nagahambal
ubrahon siya kuno banwa nga scapegoat. Para ang iban nga matutuod gidya kuno nga may salabton can walk away clean. Ano but silingon magambal kita si diba na scapegoat? How meaning to say, ikaw ya ang basulon bla, ikaw pasabton sang tanan-tanan. Samtang ang may responsibilidad gidya makapalagyo. Unscathed. But there is something very deep. Magambal kasi ni Banwa, I refuse or I will not allow myself to be turned into the scapegoat. Kay man Banwa, hindi abi basta-basta ang pag-obra sa imo bilang isa ka scapegoat. I mean, hindi tanan-tanan nga tao can make you a scapegoat. Definitely, it cannot come from someone beneath you. Hindi giniya Banwa pwede. You cannot do that. It is impossible. That someone beneath you will make you a scapegoat. Hindi gina pwede Banwa. It has to come from someone above. Kaya ang tao nga mangita sang iya nga scapegoat, tiduha na it's either tupong ka mo or mas labaw siya sa imo. Pero hindi ni pwede nga rasa sa dalom ya kay nga kung ikaw man subordinate mo rasa sa dalom, mas babaw ka sa iya sa hierarkiya. Ubrahon niya ka nga balasulon. Makapadulot ayhan sa imo na because you are superior eh. So, someone inferior cannot make a scapegoat out of you. Kay superior ka. So, laban-laban, it is someone above him. Ang pamangkot siya na draban na sino. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Who is he alluding to? Sinong ginatumod niya ning someone making a scapegoat out of him? Kagari, something very, very telling. Ambalya. I will not go quietly. I will not go alone. Sumalik to siya upod kagidman, ano man? Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Pero ari, amuning isagid sa mga tinagato Banwa sila kagapon niya nga nagtatak gidya sa aton. Siling ni Romualdez. I have seen enough. Damo na ko nakita. Siling niya, I have heard enough. Damo na ko nabatian. Siling ni Martin Romualdez. Kagari ba na sila gabagang ganyan nga statement to? Amaya, I know many things about this current administration and past administrations as well. Nang iban sa aton sila would easily shrug this this particular statement off, no? Nga it's as if nga do ka harmless siya bala. Pero ariya ba no sinisado ka maunod niya eh. No, action ba kasi maunod gini nang bala do paris na bala no. Nakakomiter ka mo be. May sala ka mo be. Grupo ka mo may sala ka mo tanan-tanan no. Tapos ikaw lang ang ginapatutuan sa mga upod mo. Tapos mambal ka nga damo, kuya nabal, ano ba, bisan butang tapabi, no? Butang tapa, let's create an hypothetical scenario. Hindi kita mayuhay. No? Tapos ginaguba mo ko. Tapos sabton ta ka Banwa sini nga damo ko nabalaan sa imo. What do you think that means? Para sa pamanta niya ba na sini butsilingon? Sila mo na sila naton, masyado ka maunod niya mo. Ining statement niya nga, damo na ko'y nakita, damo na ko'y nabatian, damo ko'y nabalaan sa administrasyon nga ni. Arya Banwa gabagang. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Nabalad itong kinahambalan niya Banwa, siya ba lang mga kontra niya? Damo ko nabalaan sa administrasyon nga ni. So really, it begs the question, ano yan ang status nila ni Subong, no? Ining magpakaisa, bala, we're talking about, by the way, sa entire speech niya, he mentioned
the President wants. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Pero he mentioned the executive a lot of times. Basi uya ni siya nga direktor niya si Pakas niya, ano man? Pero pamangkot, gidya ba nuwa mo niyo? Ano yan relasyones nila subong, no? Ni Pakaisayan. One question is this. Gaistoryahan na ipanislaihan do, no? Mamabuya lang kita ba ng commercial star because pagbalik natin, check kita sa newsroom no, with Action Desiree Diamante. Mut ko nakapagwa ni statement na Malacanang. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Stand by, no? Remind tayo sa mga suki natin. Meron kita man D3 Bio, the superfood supplement. Proteksyonan taban ng aton sinangalawas. Batok sa mga virus, bacteria, fungi, kag mga parasites. Ang D3 Bio, isa rin ka-potent nga anti-microbial superfood supplement. May cold-pressed virgin coconut oil content nga nagabot ginabara kontra sa mga pamawag sa aton nga lawas nga nagatuga sa mga tumor kag cancer. Ang ado-ado nga pagtumar sa D3 Bio nagabot ginabara sa pag-promote sa aton absorption sang vitamin A. Vitamin E kag gallic acid. Mga highly powerful antioxidant nga makaprotektar man sang aton sining atay. Proteksyon at tarapat ang aton sining lawas batok sa mga harmful microorganisms. Pagi sa pagtumar, D3 Bio adlaw-adlaw, the superfood supplement. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Stand by! Dapat pakita siya na marastoryan, no? Grabe, no? I mean, well, one thing na dapat nato na be consideration, it's only 2026, We have what? Sobra pa isak tuig before the 2028 elections. And we are already seeing this. Makita tala mga kaparyosin What do you think will happen pag labot pag ibara sa ni 2027? O paghilapit na lang ginabi sinabara sang eleksyon? Interesting. Balikan tayo no, las 8, Jess. This time check is Society Commercial Incorporated. Kung kamo nagakinahanglan sang school kag office supplies, chucherías, cosmetics kag grocery items, isa lang ang kadtoi. Iloilo Petron Gas Stations offer a variety of car care services including oil change, wheel alignment, tire change, and sells automotive gasoline and diesel fuels, gasoline and diesel automotive oils, and Petron Gasul. Petron Gas Stations with branches at MH Del Pilar Molo, Luna La Paz, and Benigno Aquino Avenue, Mandurriao, Iloilo City. Petron, tapat sa iyo! Ang radyo ko, prioridad ang interes sang publiko. Pilia ang imo radyo. Sa Iloilo, Aksyon Radio! Nagkapanguna sa tanan nga tagbalita, serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuon nga pagbulig sa tanan nga tawo, padayon nga ginabuhat inisang Aksyon Radio.
Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Magtuod-tuod nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio. Numero 1 sa syudad sang Iloilo, Aksyon Radio. Wala untat sa pagserbisyo, kapag magbalita kag mga sensero. Stasyon nga wala si kapareho. Nangin madinalagon sa pila na kadekada, Aksyon Radio. Kung hindi nyo pakilala ga panguna sa tanan, hindi malabawan. Balan nyo naman kag dugay nyo na nabatian. Wala may ginaapinan kundi ka matuuran. Kag hindi asta lang sa wakal kay ginaaksyonan. Serbisyo publiko nga tunay, di lang asta sa radyo. Wala may ginapili magbulig sa mga tao. Ano man kalayo, din ka man gapanago. Ara kami basta balita sa gamay kag dako. Padayon niya magadulong sa inyo impormasyon. Ihibalo sa nagakalatabo sa ato nasyon. Nagkapanguna sa tanan nga kagbalita. Serbisyo publiko ang ilan napakita. Matuod-tuod nga pagbulig sa tanan nga tao. Padayon nga ginabuhatin isang Aksyon Radio. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Aksyon, radyo nga ato na pamatudan. Kampiyon nga balita inyo nabatian. Nasyon, kag syudad ang ginaserbisyuhan. Stasyon nga mapag-un hindi malabawan. Padayon lang sa pagdulong sang balita. Serbisyo publiko ang inyo makita. Magtuod-tuod nga pagbulig sa tao. Padulong sa pagbago. Kaupod nyo ang Aksyon Radio. Ang radyo ko hindi lang makalilingaw, kundi damo ka pa sa matunaan. Pili imo radyo. Sa Iloilo, Aksyon Radyo! Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang pagsaka sa presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Patyon ang suga kung wala na ginagamit. A simple switch can prevent wasted electricity. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Aksyon Radio, thank you very much. Binigyan mo thank you. Aksyon Radio, madamo nga salamat kay gintagaan kami ka. Pagkaon namon kay wala biyahe. Salamat nila. Salamat sa Aksyon Radio. Masaligan ang mga personalidad sa Iloilo, Aksyon Radio. Plus 8, Jesse Saiz. Parikanta ni Banwa, inistoryahan ni Banwa ng statement ni former House Speaker Martin Romualdez. Siling nila ko Banwa, blood is thicker than water mo. Pero I don't suppose that it applies to politics, Aksyon Bem. Okay, if you got to save yourself, you got to save yourself mo. May nabasahan kita sa Banwa nga tinaga balasang i-quote, no? Nga ang betrayal kuno, love does not prevent betrayal. Kay depende inaya kuno Banwa sa dilema nga ginapresentar sa tubang mo, no? So base amring makita tabalas mo. Anyway, we have action Desiree. May reaction ng Malacanang sa nangin payag ni former Speaker Romualdez. Gina-check pa natin Action Brian kung nagpabutsyag sang statement ang Malacanang, but ang iban nga mga senador nagpabutsyag sang ilang. Pero this is quite unusual. Yes. Nga wala statement. Lantuwa bala? Igham lang si Sara. Si Inday maigham lang. Papreskon dayon si Auntie Claire. Something as explosive as this, wala kapagwa si Auntie Claire sang statement? Wala Action Brian. Sus. Isn't that a bit odd? Do ka uncharacteristic para kay Auntie Clara? Si Sarah maigham lang mo.
tutod man, di bla, no? Igam lang si Sara Banoyati, siya pag nilagay, preskon mo. Naka-Filipiniana, taas noo, ready for combat. Di ba la? I mean, I'm pretty sure I'm not the only one nga nakanotice sa mga kapareho siya ni Banwa, no? Pero ang mga senador nag-react. Yes, may pila ka mga senators nga nag-react according kay Panfilio Lacson. Okay. Senator Panfilo Lacson. Yes, according kay Senator Panfilo Lacson nga amo na nagpabutyag ang iban nga mga senador because nga sang last year gali action Brian gin at least 2 chances na ang ginhatag kay Romualdez nga mag-attend sa may hearing sang Senado agud kun tani nga ipabutyag o kun ipahayag ang iya mga ang ukon ang iya nga side base sa mga alegasyon nga mastermind sa 2025 national budget. Siya lang nagpagwa statement so far? Si nagpagwa man action Brian, si JV Ejercito. Senator JV Ejercito? Yes, si Senator JV Ejercito. Galing hindi ni sila bing mga personalidad nga gusto ta magsabat, no? Or hindi ni sila mga personalidad nga luyag daton sila mabatian magsabat, bra? Nami kung tani iya mabatian ta, like for example si we want to hear former Senate President Chis Escudero. Wala. Oo. Sino pagid? Si President Marcos pakaisayan mo, wala man. Yes, wala man. At the very least, si Auntie Claire, wala. Yes, si Undersecretary Claire, wala man actually. Ano nang bali Senator Ejercito? Siling ni Senator Ejercito nga mas maayo kung tani action Brian nga mag-attend sang hearing si Romualdez agud nga ipahayag man o kung ipabutyag niya ang iyang mga statements because nga based sa may video nga ginapagwa niya kahapon action Brian gin-mention niya lang didto si Senator Chis Escudero kag si Zaldico nga responsable sa pagdala sang 2025 national budget. Okay, we still are puzzled pre sa mga statement niya Neryo. Ambalya, what's even more disturbing, and this is something that cannot be ignored, is that there are emerging indications that certain sectors are attempting to weaponize individuals including Zaldico. Man, you know, si Speaker Martin Romualdez, former Speaker, may team ni siya. I wouldn't suppose that hindi ni sila haphazard action bem. Inabala nga daw, hindi ni sila magpatuga-tuga. No? I am pretty sure that he is surrounded with the bright minds around him. Now, the choice, particular kita sa choices of words niya Siling niya, may mga indikasyon kuno nga certain sectors, ano ni nga sektor gingamit niya nga tinagaman? May mga sektor kuno nga nag-attempt niya gamiton si Zaldico. Note that Zaldico already issued a statement in the past. Ang gintudlo ni Zaldico, si Martin kag si Bongbong. Si Bongbong ihipos lang, si Martin nag-react months later. So, it still puzzles us, no? Kunya, ano ning nagatulod ni kay Martin sa mong magpagawa sa statement? No? And so far, wala sang interesting party nga nag-react. Luwas lang kay Senator Ping Lacson. Yes, Action Brian. Kag sa may other side. Si Ombudsman Rimulya. Wala? Wala. Sino pagid? Si Representative Kiko Barzaga, Action Brian. Okay. The other side of the fence. Yes. Nagpagwa man to siya sa iya statement nga based sa iya Facebook post nga amo na kumbaga gina-comfort niya si Romualdez nga wala may matabo kay Romualdez as long nga yara sa pwesto si President Ferdinand Marcos. Namiyan kita din sang comment mi Gota Jespal siling niya. Representative Romualdez is like a ticking time bomb right now. I agree. May punto ni si Kiko Barzaga siling niya wala na may matabo si mo pakaysa mong presidente Actually that is being very very sarcastic. Basi man nga amo na ginapamangkot ta ba? Basi hindi na ni Godge si Martin kag si Bongbong. Basi hindi na ni sila mayuhay subong naman. Amo to gina siling naton bala are they even still talking? Basi way na blao. Ititod man, no? Dapuga, kung si Mayor Jerry Treñas pa. Pakaisa mo is no less than the President of the Republic of the Philippines. Tapos kulbaan ka nga ubrahon ka scapegoat, Action Bem?
the math is not mathing. It does not make sense to us eh. You are the former Speaker of the House, beloved by the Congress people. Tamo ba din si Jerbel? Nang dahil kay Speaker, you're the cousin of the President himself. Kulbaan kang obahon ka scapegoat? Sus, is there someone more powerful than the President? No? That you fear might make a scapegoat out of you? It simply does not make sense. Basi boss pang press con anti-Claire, why pa ne? Wala pa ba action, Brian? So, amoy na ang ginahulat-hulat pa na to. Congressman Toby Chanko. Why pa statement? Si Congressman Toby Chanko. Doon nagpagwa siya kang action, Brian. Sang, Giningadlan siya di eh. Ginmuno siya eh. yes. So, so nagpayag siya kang kaina nga posible wala sang na may nabalaan si Romualdez kay about sa ginahimo ni Zaldico nga ako nga suno kay Chanko kan action Brian nga adlaw-adlaw naga-istoryahan nay si Zaldico kag si former Speaker Romualdez. Ano imposible ko no? Yes. Imposible nga way kakbalo kay dodlo ka mo gastoryanay. Yes, doon mo na. Sadya. Anyway, salamat yun, Desai. Desiree Diamante, sa Iloilo, Aksyon Radio. E naman sa mga suki, may nakita ba na DTX 500. May sugar cane extract na may polycosanol kag flavonoids nga nagaprotekta para sa mga cells nato from free radicals kag oxidative stress nga kilala ginahalinan sa metabolic disorders, cancer kag iban pa. Nagabulig ini ba ng DTX 500? Nagud nga mapalayo kita para sa diabetes, hypertension, kidney failure, fatty liver kag nagabulig ini para sa pag-improve sa sirkulasyon sang aton sini nga dugo. The most potent cell cleaner, DTX 500. Namin ni ba na magtumar antes kita magtulog kay ang resulta? Naganaming kondisyon pagkaga. Alertong paminsaron, kakas ang sakit sa ulo, migraine kag brain fog. Kampiyon pagid kung panglitan sila ba sabay naton sila pagtumar sa MyTC. Ang vitamin C nga alkaline based rason, gentle ni ba sa aton sila nga tiyan. Amuning aton sila mangin pangbato sa ubo. Sipon trangkaso kag stress. Ang MyTC nagabulig pa ba sa pag-regulate sa aton stress hormones. Nagapabaskog sa production sang serotonin kag melatonin. Ang aton feel good kag sleep regulating hormones. Nagabulig sa mental clarity kag energy. MyTC. Bisita ba sa branches sang Clinical Alternativo Medicine and Wellness Centers. Kalinog sa Pasig, Miagao, kag diri sa syudad. Kunin pwede kita sila makapakonsulta sa mga doktor libre. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Standby ano mabola ang STL. Oras na sa mga 8:25. This time check is Sa Baybay Seafood and Grill. Nahamtang sa Barangay Bitoon Haro, Iloilo City. Matilawan ang specialty nga adobo nga Bisaya nga manok, pasayan kag iban pa nga mga seafoods. Number 1 sa kanamig. Nauna. May acoustic band from 6 p.m. to 9 p.m. malapit sa Sea View. Lucille's Premium Catering. Celebrate with confidence. We serve only premium, nothing less. Premium fresh ingredients. No MSG. Staff trained in hygiene and sanitation. New linens. Your food is prepared by a professional chef. Lucille's Premium Catering. We are the preferred choice of Ilonggo's major corporations and LGU. So sit back and enjoy the party and let Lucille's Premium Catering take care of the rest. Call us at 033-500-3405 or 0999-228-9229. Salamat yan. Thank you po. Thank you. Salamat din.
Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Sa barangay South San Jose, Molo. Number 1 na naman sa Iloilo, Aksyon Radyo. Sa Iloilo, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Idaya! Po, sininita, tis nagdaog sang radyo. Salamat sa Aksyon Radyo. Ako galing si Jeffrey Barre sa taga South San Jose Molo. Ari na ang STL Resort sa Iloilo City. Adlaw kinakaroon nga Miyerkules, Abril 22, 2026, alas 8:30 subong na gabi, third draw. Sa sininga mga tinyon, ihatag na nato ng kaiginan sa itong draw operation specialist kay Sir Renan Piñol. Corporation na mo ang Eagle Draw Gaming Corporation. Sa subong nagatag na signal na doon sa management mag-umpisa na kada subong sa aton actual official na bulan. Okay, Iloilo City. Let's play Small Town Lottery. 20 seconds para sa first winning number. Okay, ara na sila nagkorente ka mga official blood draw balls sa nagikarambulas sa itong draw machine sa dili madugay aton na may baluan. Ang una nga mapalaron nga numero, magapindot sa buto ng ating draw operation specialist, si Renan Piñol para sa una nga bula. Ara na magwag ng first ball. Numero? Special winning number is number 8. Numero 8. Number 8, numero 8. Makitid gadalan. 8, first winning number. Ano naman ay hanay kaduhang mapalaron nga numero sa ginatawag natin ini nga pikto kung double. Trump tayo na binalang ka mga bola nagkakarambula sa itong nga draw machine. Pag-aisipan rin isang 20 segundos, sigliwat naman mga pintos ang buton sa Renan Piñol. Para sa ikaduhang nga bola, ara na nagwagid ang second ball. Numero? Kaya itong special winning number is number 4. Numero 4. Pagkaon, number 4. Numero 4 sa makitid kadalan, may kinananay o kung may pagkaon, no? Kinananay o ba may ano siguro no, may hiwatan, no? 8-4 sa makitid kadalan, may pagkaon 8-4 duha ka makombinasyon sa Romero sa nagdalaw sa pagpikto ko double pakinbulahan sa tanan. Sa nagkalap perde better luck next time itil sige tayo lang. Third winning number, ara na. Third ball. Kaya itong third and last winning number is number 24, numero 24. Number 24, numero 24. Beautiful girl. Aman ko na, beautiful girl. 24, maanyag nga dilag. O maanyag nga linay. Okay, 8-4, 24, tatlo ko mga combination. Pero antes kita magtakop, ginapakilala natin mga masunod. Ang atong draw team head, ang si Ryan Abilino. Draw operations assistant, kamo naman si Ma'am Adrian Mimeliesa. Draw operation specialist, Sir Renan Piñol, Judge Chairperson, Ma'am Juliet Abanya, subong man ang atong katapo, makantay si Ryan Melgar, Sir Abel Almirante, subong man si Sir Ramon Pares Jr., paginabi-abi man ito ng atong nga STL representative sa Eagle Roll Gaming Corporation, yung mo si Sir Glenn Sunyo, at si Sir Jonas Roslinda, naman our STL Iloilo City Manager. Ang results ng STL Iloilo City, subong nga gabi nga third draw, 8-4-24, liwat 8-4-24. Alin din sa hulot bulahan sa Eagle Roar Gaming Corporation, PCSO Iloilo, Magsaysay Village, La Paz. Ako naman yung Kasimanwa, Arnold Cantores, Oquilla, mayong gabi sa tanan. Syudad sa Iloilo, number 1 sa mga Ilonggo. Kompletong mga baligya, kasarangan gid ang pre
serbisyo. May bargain araw-araw, ang discount nyo todo-todo. Dalik mag-grocery, Iloilo Supermart magkadto. Mahapos kadtuan, kung gusto nyo mag-grocery. Madamo ang mga branches, malapit sa inyo puluyan. May aratabok suga sa haro, may atrium delgado kag molo, kag may araman sa Mandurriao, mga baligya diri barato. Iloilo Supermart, Iloilo Supermart, wow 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 wow. Iloilo Supermart, may bargain araw-araw, aton gin-ini. Looking for the perfect bloom to brighten someone's day? Discover Panang's Flower Shop, your local floral haven right here on Isnard Street. Whether it's birthdays, anniversaries, graduations, or just because, our fresh handcrafted bouquets are designed to express every emotion beautifully. From elegant roses to tropical arrangements, we've got flowers that speak louder than words. Need something special? We customize, deliver, and make sure your flowers arrive fresh and stunning every time. Call us today at 0920-825-6483 or 0916-786-8896 to order, or drop by our cozy shop on Isnard Street where blooms meet heart. Panang's Flower Shop. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, nagapamintana ang pagsaka sa presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Magkinot. Pahanumdum nagikan sa Aksyon Radyo Iloilo. Ang radyo ko, maisong magdala kang issue. Ako si Josephine Yabut, isa ka taxi driver. Pilion ang imo radyo sa Iloilo. Aksyon Radyo. Ang kada sentimo nga nagakadula sa kaban, pagkawat man sa palaabuton sang kada Pilipino. Ang korupsyon nagakawat sang pundo nga para sa eskwelahan, ospital, kag mga karsada. Tiuna nga magpanindugan. Speak out. Demand transparency. Demand accountability. Oras las 8:36. Basta ma-check kita sa aton server nga patrol, no? Ano ning gakatabo sa Pilipinas subong man? I mean, kagarot lang to anyo bala, no? Sa nagligad lang to ba may Supreme Court verbal deliberations tuhoy banwa sa unprogrammed appropriations. Discuss na, no? Sa masunod nga mga inadlaw ko na nung gintalakay ito banwa sa Korte Suprema. May impeachment complaints hearing. May flood control anomalies that remains to be unresolved. Damo krimen nga katabo sang tinalikdan, Action Mem. Doon notice nyo, damo binunanay, damo tinirohay, etc. etc. Luwas sina banwa, bawsus, sipan nyo ni Balaw, kadamo-damo banwa sa mga buy-bust operations. What is happening? Pero ning kakatabo subong banwa diri sa aton sa Pilipinas si Ate siya. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Now, we have action para memorano. Kinoobserbaran naton, sir. Pero kadamo ni sa mga baybas ang tinalikdan, kadako pa sang kantidad Kagaina niyo kung kagapon na daw may 1 million naman sa Bulilaw Action para. Ay, dahil action, Brian, ang 1 million nga balo sa illegal na Pila-pila tanan? 1 million. Okay. Dako isipa bala?
Yes. Ini Action Bayan ang isa lang sa mga dalaguan nga mga recoveries diri sa Iloilo City. Ang mga na-recover sa Iloilo City, mga kung hindi tunga sa milyon, masubra tunga sa milyon o kung nagalabuot sang 1 milyon. Halin pa sa nagligad, nag-operate ang Regional Police Drug Enforcement Unit, ang City Drug Enforcement Unit, kaya ang tagsa ka mga Station Drug Enforcement Team sa mga bypass operation sa nagkalain-laing nga distrito diri sa Iloilo City. Yeah. Kung hang sa nagligad pang mga simana, Abril 15 sa na-record naton diri. Exactly last week, ha? Yes. Oo. Last week lang kita Action Bayan. Di nag-umpisa mga Abril 15 lang na ha. Mga operations sa RPDU, CDU, nagkakatabo gini siya, nagkakahuman, kaagahon, dito ang gabi. Kay amo ni nga mga inoras, nag-transact gid ang mga nagabaligya sa illegal nga droga. Usually, amo gid man na. Gabi ang transaksyon nanay. Yes. Oo. Kay kung hindi sa balay mismo sang baligya sa illegal nga droga sa area sa diin wala gawas ang tawa sa bayan ngay na blang madulom kay hindi sa makitaan sang kalabanan sa mga nagalibot nga mga pulis amo na nga set sila sang lugar inindigid sa makitaan gid sang mga kapulisan nga nagalibot digani sa mga residente nga mga concerned citizen nga nagapalabot man sa information sa pulis. Kung sang kaina ang operation sa nga CDU naglabot sa 1 million, sa April 15 may masubra tunga sa milyon nga balor sa illegal drugs ang recover sa Kalaparan Arevalo. So sa Arevalo ini siya nga operation sang RPDEU. Sang Abril 15, sa Abril 15 lang ni Action Bayan alone ha, kadamo sa mga bypass operation ng mga lalagko, ini magluwas sa mga gagmay pagid nga mga operations sa mga street level individuals. Sa barangay o sa Lapus naman, Lubok Lapus, may 170,000 pesos kabalor sang suspected shabu ang na-recover. Palanit Haro, may na-recover man, masobra 1 million pesos kabalor sa illegal nga droga, minor ang subject, kag nakapalagyo. Pero nadakpan ang Pila edad sang minor? 16. Kabata pa. Pero nadakpan niya live-in partner nga 21 years old na babae. 16 anyo? Babae ni lalaki? Lalaki. May live-in partner? Oo, 21 ang live-in. Sus Mario Jose, perde naman ang kilala ko di nga 24 anyos na way paktilaw no biyo ba? Ani. Pati, ano na sa Action Bayan, ang record man isang nadakpa ako na gisubject sa bypass operation nga napreso niya ginikanan tungod man sa engagement sa illegal nga droga. So, nagpanubli ni Sigli ya? Oo. So, upod niya ang living partner nga 21 years old. Sa Simon Ledesma Haro, sang April 21, may na-recover man nga 476,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa Mag-Iloy, Action Bayan. Di naman niya ang... Pila-pila sa Mag-Iloy siling mo? 70 grams, 476,000 pesos. Kadako ba, no? Hindi naman niya Action Bayan, sila na yung nag-distribute sa area sang Haro, sang illegal nga droga. Kaya ang subject diri ang bata. So, ang bata, may mga kapila na siya mag-live-in ang kapila na siya mag-live-in partner, pero ang mga live-in partner niya nagkatakpan man sa bypass operation. So, ang ginaistaranda nila sa Simon Ledesma, amo na ang ilang nga balay ni sa iyang living partner nga si Juan na natakpan man sa bypass operation, kaya sa preso, ginbilin sa iyang responsibilidad kapag baligya sa illegal nga droga. Baw perte ba do pares lang sa aswang ba? Oo. Ginhatagin pasa sa iyang bato mo na? Oo. So, ang paso sa iyang responsibilidad nga siya ma-distribute sa ilang nga mga parokyano. Oo. Sa Bulilao, Mandurriao, April 21, ako vendor ni siya. Kuha anak siyang Brian, hindi niya bypass operation, kundi pag-serve sa search warrant. Usually, nag-serve sa search warrant ang kapulisan kaya hindi nila madakpan sa bypass operation ang dako nga supply sa illegal nga droga. So, ang ginahimo na nag-serve sa search warrant para mapangitagit sa balay kay amo na ang mga information nga sa balay ginatago ang illegal nga droga. So, ang nakuha naman niya, 686,800 pesos worth sa illegal nga droga sa taho vendor.
So kaina 1 million pesos nga balor sang illegal nga droga bulilaw manduyaw sa operation sa City Drug Enforcement Unit. Amo lang ni action may mga dalagkuan ini Na maduwa to mention the fact nga ti in between ni sa mga dagko gini mga matag sobra 400 mil nga balor ang recoveries damo pagid in betweens no action Farah. Yes, may mga gagmay nga mga recoveries sa pagpatimas kung isa sang pulis nga kon magbaybas sila nagagamay o putay lang ang nagaka-recover tungod na dispose na ang iban nga supply sa illegal nga droga sa ilan na yang nga una nga nakatransaksyon nga mga parokyano ginilay Action Brian. Ti damo-damo na to laban-laban to nakagamit to? Yes. Ay ang iba ni di ko magabot sa ila ang supply halin sa ila nga supplier nga na nga daan nga nagahulat na mabakal maka-reserve na wala. So ang mga supply nagabot ni ginahatag na iya kung gina-distribute na sa ilaya nga parokyanong suki ginilaya Action Brian. So pag-abot sa iban di supply na lang nga supply sa illegal nga droga. Kakulbaan sining panahon. Anyway, salamat kina Farah. Maraming murala sa Ililo, AKSYON RADYO. Firing line. Sandala ng mga naapi. Firing line. Sa panig ng katotohanan. Firing line. Wala na guruban no sini sa mas kulbaan pa sa lugar sini kundin damo adik damo pagid makawat sa gobyerno. Pero sa aton sila mga suki agad nga maproteksyonan barong aton sila nga lawas batok sa mga virus or kagaw. Dapat mabakod ang aton silang immune system. Gari kinahanglan naton sila magkaon sang utan nga bastante sa vitamina kag minerals. Diri kita sa Evergreen Herbal Capsule kay kompleto di ba no? May isang cup ina isang turmeric, malunggay, saluyot, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Gintingob ang puwersa sang 7 ka mga sangkap para sa aton nga ikayong lawas. Aprobado sang FDA. Mabakal ina sa talan nga mabutika kag sa Grand Food Shopping Center sa Cisco Building, Mabolo Delgado Street, Iloilo City. Lapit ina ba no sa UP Visayas. Evergreen Herbal Capsule ang aton sila katimbang sa ikayong lawas. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ala na nung rastadre sa aton sila mga presentation sa studio po nato Action Beba Bintino kag sa transmitter po naman si Action Rolly Pabilio. Inyo ila agad Action Brian Valle sa Iloilo, Action Radio. Comments, suggestions, or